Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 4 milyones pesos nga balor siyang shabu nakuha sa duha ka persona sinilang kagahon. Bitaw head, wala nagakapaslawan nga magpanumdum angot sa truck ban. Sa balita nasyonal, Liga ng mga Barangay, pabor nga ipaisol ang barangay kag SK elections. Face shield pwede gamiton sa baylos ang face mask sa mga eskwelahan. Maayong aga Bacolod, mga aga pinugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning mga ka-aksyon. Good morning Aksyon Eden. Good morning and happy weekend, Action Boy. Yes, daw ka energetic sa imo subong. What happened? What happened? Hindi kayo kapaligo ko mo. Pero sa Mother Days, bisan ka paligo ko, hindi ko energetic. Kaya kisa, depende na kung ang hangin, ari di sa ako, tinuga sakit ang chan ko. Ti subong daw ako naman kay hangin ari Oo, sa ako. amo na gani do, very good idea, gid. Kung sino man, kudos. Kay dira na lang ginapatubang sa inyo, kaya para do ma-feel niyo man wala. Kaya daw, kuhan bala daw, tingala ko, sabi ko ka pala mugnaw. Ako ulit katugnaw ng mga gali. Katugnaw, gid. Amo na gani, guro purpose, da ay ginbutang da ang ano. Duwa ka aircon, yung isa katubang. Isa ako na isa. Kung pandaron ming duwa, no? Para fair. Tistingi be. Tistingi be kay ang sweldo mo. Ibana na lang yun yan ni Miss Nona. Kamahal na ang subuang Action Boys ang ano? Saan kurente? Blaras kurente? Kaya mot ka pagka-October, mot kong mabalik sa normal ni. Kay Kaya, September lang ako no to ang dugang nga 22 centavos mo. Tembal to basi ko naman nubo mo ko na sa October. Base. Nakulbaan ko kay may base ya. Hindi pa piyo. Base wala may madumduman naman ang NGCP. Ay, do sala ning pang sumata ni duga sa Oktubre naman. Ano nang NGCP nga nagsala sila sa ilang kwan man. Gani. Tapos sa January, February pa to. Tapos sa September na nila. Kay pag ulang ko nila ano man ano na invento, na audit ano. Oo, bot na. Pag uy, do kulang ning January, February. I-charge Pag ulang nila gid ano kanي pa nang sa accounting at term ay gin reconcile bla. Oo. Ti nanti para niya ay sala gali to aton nga computation. Ya suktatos lang. Do kahapos lang Action Boy no. Sukta sila nga nagsala, sukta sila. Amo na hambal maging nila. patago. Sige na. Good morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon. Dira sa mga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share. Dira kay Dennis Richard Tibor Roma. Hindi yan birthday kapon. Ay, nagpapansin naman na siguro sa crush ya. Ano Kaya naman yun? nag-comment sa nag-status sa mo +1, happy birthday mo ko tani. Oo. Galing hambal ya to all, nag+1 lang ko to ya kay +1 another day to live bala ko na. Hindi +1 nga birthday niya. Okay. Ti Buti ako nag-greet ni Kuya kaya hindi ko nga daw ay man din nagkuhan sa akon nga ano man, nga notification nga birthday niya man. Diba? At least kung sa birthday, hindi mo na sa pag-i-greet Oo, dumdum ako gani nga mag-birthday siya, hindi ko na sa pag-i-greet gani. dumdum mo. Ako na lang makanta sa kaya iya. mag-birthday sa malo ko sa sulu. Magsaling gani nga happy birthday kaya hindi ko malunta ka nga Suluhada. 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 Kainit. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota. Morning dira sa imo. Good morning, Ma'am Van. Yes, oo. Kag bukod damo sa iyang Evelyn Sinaon sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Oy, Miss Georgia Gargasiran, I'm back. Ay, perfect. Sa kadugayon na balik lang yung ilang internet. I think nagpailis sa internet provider. Ay, nagpailis. Kasi nagpailis siya. Kaya kung sa liga mo lang nang iyan, kung nayawang ka na iya. True. Jocelyn, kag si kumari ko da Jean Buarom, good morning man. Jinky de Alagdon, Miss Jinky morning. Ano mangkot sa ako na baton mong padala ng invitation? Standby na sa aton nga mga balita lokal.
Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod ng Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sang mga balita lokal, masobra 4 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa bypass operation sa Bacolod City Police Office sa City Drug Enforcement Unit. Mga alas 12:30 ang takna sini nga kagahon September 24 sa Purok Riverside, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod. Ang mga naaresto ang ikilala nga Sanday Erwin Bilonio, 34 anyos, kag residente sa Zone 11, Barangay Handumanan, kag Anthony Solon, 38 anyos, residente sa Purok Riverside sa Barangay Bata. Sunod kay Police Lieutenant Joven Mugato, team leader sa BCPO CDEU, Sanday Bilonio kag Solon ang nakabing nga mga high-value individual. Nakuha sa ilang 675 kagramos ang inasuspetsuhan shabu nga may standard drug price nga 4,590 pesos o kon 590 o kon 4,590,000 sa karon preso na sa custodial facility sa Police Station 3 Sanday Bilonio kag Solon. Liwat nga nadakpan ang anay preso sa kaso nga paglapas ng RA 9165 sa Joint Drug Bypass Operation sa Bacolod City Police Station 2, Philippine National Police Drug Enforcement Group kag Regional Intelligence Unit 6 sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod kagabi. Ang nadakpan ang si Noel de Divas alias Nognog, isa ka high-value individual, 23 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Na-recover kay de Divas sa isa ka sachet kag 5 ka bulto sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 26 gramos kag nagabalor sang 176,800 pesos. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sang Bacolod City Police Station 2, si De Divas ang anay na dagpan duha ka tuig na nakaligad kag ining under probationary o kon yara sa probation apang liwat na monitor nga nagabaligya sang illegal nga droga. Sa karon ang suspetsado yara sa custodial facility sa Police Station number 2. Nanindugan naman si Bitaw Head Police Major Junji Liba nga wala sila nagkulang sa magpanumdom angot sa malugar nga ginapatuman ang truck ban. Ang palayag ni Liba kasulod sa natabo nga pag-aresto sa taga Negros Oriental nga driver sa truck nga ginpasulod sa lakyan sa downtown sa siyudad. Sa interview sa Aksyon Firing Line, gitpahing ni Liba nga nagapanagtag sang flyers ang mga personal sa Bitaw agud mapahibalo kung ano oras, ano nga lugar kag kung ano lamang ang may exemption sa inapatuman nga truck ban sa siyudad. Palayag pa ni Liba nga nagabutang man sang signages agud dugang nga pahibalo angot sa ginadumili sang siyudad. Natala na naman nga operahan ang 18 anyos nga hinablos matapos nga ginbuno sang tiyo sa Hacienda Mulave, Barangay Nagasila, Carlotes City, takna alas 9:15 sang gabi Huwebes. Ginkilala ang biktima nga si Elmark Alarcon, 18 anyos, samtang ginkilalang sospetsado nga si Marlon Alarcon Jr., 38 anyos. Sila ang parehas nga residente sang nasambit nga barangay. Ginpahay ni Staff Sergeant Michael John Valientes, investigador sa La Carlota PNP, nga bago lang puli ang biktima sa nagtinguha nga pakalmahon ang nagamaoy nga sospetsado sa natabo ang pagpangbuno. Nakaangkon sa pilas si Alarcon sa tuong nga butkon kag sa tiyan kag confined sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Sunod sa investigador, Biyernes ang kagahon sa nagpuli si Alarcon Jr. sa ilaw nga balay kag nagkuha sang gamit kag nagpalagyo. Ginatanaaw sang kapulisan nga rason sang pagpambuno sa ang sadto paglaya sang tiyo sa ukon pagpalaya sang tiyo sa iya nga hinablos. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, nagalaom naman si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander, nga maapilar sang legal team sang gobyerno ang desisyon sang Korte sa Manila nga nagabasura sa petisyon nga ideklarar ang CPP-NPA bilang mga terorista nga grupo. Ginpahag ni Pasaporte, nga iya ginalantaw nga kulang ang paghangup sang judge sa characteristics sang CPP-NPA. Sunod kay Pasaporte, madugay na nga nahibaluan nga nagausar ang CPP-NPA sang pagpamahog sa mapungluyo o kon negosyante para sa ila nga tinutuyo.
Apang suno kay pasaporte, iya ginarespeto ang desisyon sang judge apang sarang paini nga maapilar. Nagpasiguro si pasaporte nga nakaalerto sa gyapon ang militar kag padayon nga iga intensify ang focused military operations batok sa mga rebelde nga grupo sa isla sang Negros. Ang akong reaction na daw, ano lang kami, medyo nagulat lang kami doon sa reaction sa pansang decision ng judge. But we are hopeful naman nga may effort man ang mga legal sang gobyerno nung i-appeal man, mo itong decision ng judge. Ang kabayan sang pahig ni 303rd Infantry Brigade Commander General Inocencio Pasaporte. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag naman ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, 303rd Infantry Brigade Commander, nga ginapabot sa militar nga magbuya ang kapasidad sa Central Negros 2 kasunod sa pagka-recover sa pila ka mga armas kag mga bala sa sitio Yarding, Barangay Mahalang, syudad sang Himamaylan. Sa pinakaulihing inventory sa otoridad, na-recover ang mga nalubong armas malapit sa creek sa ginalakipan sang 8 ka anti-personnel mines, 2 ka anti-tank mines, kag 1,932 ka rounds sang caliber 30 machine gun. Sunod kay pasaporte, bangod sini ginapaabot pa sa militar nga may magsungka kag magabalik sa sabak sang gobyerno gikan sa among nga grupo. Sa record sang militar, Pebrero 2022, ang uli na gamit ang NPA sa improvised landmines sa banwas ng Binalbagan. Sa nabalawaan, ang mga nagsungka ng NPA amo naghatag sa impormasyon sa militar sa nakatago nga mga armas kag mga bala. Ang mga na-recover nga armas ang ipaidalom pa sa forensic examination kag pag-ausaron nga ebidensya batok sa rebelde nga grupo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 11 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Liga na mga barangay, pabor nga ipaisol ang barangay kag SK elections. Samtang face shield pwede gamiton sa baylos ang face mask sa mga eskwelahan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until your person. Sige, good morning na dira kay Jocelyn. Ana Sinoro, mag-aga man. Sa akin kumari ko da Jean Buerom. Oo, nabaton ko na mareang ko na ang invitation. Thank you, Gid. Oo, pero buwas siya, I can't make it, no? Hindi naghuo ko sa isang para buwas tani bala. Pero balo ka naman, di ba? Sure, balo ka. Ang mga schedule ko buwas, baw. Yes. Hindi gid makwan. Hindi mo bang-bang. Apat ya mo. Ang kaladuan mo. Kaya nagtilingob gid sila. Mukha nga dragi dyan nga pizza. Yan, nagtilingob sila yan. Isa, tawhay man. Oo. Isa wala man. Kakuha ka mga doy. Kita kantuan ba? Nagilistoryahan na sila karon. Iniya apat ang kaladuan ko. Tapos dungan-dungan pa bla. Ano doon ka lang-alang. Gid mare. Sige lang. Subong hindi ka na magkaon ha? Sa... Puro kaon. Tandaan mo. Sa October 7 na lang takita na ya. Kay kasal yan sa October 7. Alright. Sige Athea Kim Riman, maang agaman. Okay.
Ama yan ng fiber optics na ano kay Miss Georgia. Yes. Si Ating, may klase ta Ating, why? Sabado. Mo. Sige. Oh, why si Ating? Ka maluto da suman ka maglibod. Charot. Sige. Kay Joffrey Francisco, good morning. Kapamati sila dira sa may barangay Bugang, Banwa Santo Boso. Great nga na Francisco family, kag sobre Misana family. Thank you so much. Marian Joso, good morning. Patamyaw naman sa barangay Kabkab, kay Noli Larodel, kag kay Manong Tibor Joso, kag kay Carmen Joso, kag Carmila Joso. Di rin nga ni Kabkab gani? Kabkab sa... Buta? Nalipat mo familiar sa barangay Barangay Kabkab. Kabkab. Lilibeth Gotera, good AM. Action Boy and Action Eden. Thank you. Nami na fiber, rain or shine kadasig pareha siya nga gulpi lang naglain kag nangita lain shadow ko. Ambo, si mo da. Nagugot sa nagugot. Nagugot sa nadalayag mo pa kami de. Charot. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much for sending 100 stars. Yes, salamat sa inyo ni Doc Matt. Kay Billy Albay, mayong agaman. Happy Friday, guys. Kung maulanon nga Friday afternoon dito sa ila. Oy, kung fall ka ulan to. Dinner time na ko, no? Bali, Ma'am Vanessa Mayo. Ano tao, fall sa bungaw? Oo. Manang start ng fall ko, no? Muna lang may mga falling leaves na sila yun. Ano nagkaladagdag ding. Iba nga mga leaves. Falling leaves. Ano naman? Muna, may kanta mo na. Naman wala. Mabate na. Here's why my window. Ilaga. Sa 1952 na yung mga kanta. 1952. Wala, naging ko na yung kabalo ba? The falling leaves. Ruby Jane de La Paz, good morning. Patamyo please sa akon nga bata, Precious Kyle de La Paz. Happy birthday! From Barangay Singkang Airport Purok Rosal. Happy birthday to you. Happy birthday, Precious Kyle de La Paz. Yes. Sige. Kay Faustino Capillo Navarro Jr., good morning man. So second day naglisang fall ukon ining autumn. Yes, autumn. Autumn. Di ba komplikado sa spelling sa English? Pero spelling sa autumn. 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 May end mo. Oo, kung yan, mugid bala action boy ang per word. Actually, komplikado. Giman ang English eh. Autumn. Autumn. Winter, spring, summer or autumn. Maya na lang in fall na lang. Ay, autumn nakabudlay. Sige. Kay Maninoy mo one ball galyo. Good morning, Mandira. Maninoy, may aga. Kag kay Maninay Alma Alvarez. Yes. Kag kay Christine Minies Villalobos. Good morning man sa imo. Saan ni bata ang buntit man? Oo, saan nang man. Basi kon din alam mo una ni Ann. Una guro si Christine Una ay. si Christine. Okay. Si Ann niya mga kwan pa eh. Mga Pebrero pa eh. January, February. Unang 5 months si Madam Ann. Mga Pebrero pa si Ann eh. Sining ko hindi na pwede nga January or March. Yan ang problema. Ni Miles Sakon, Danyada. Yan ang problema mo sa Pebrero. February. Nag-isa lang di sa Balanga February. Remember. Yan ang issue mo sa Pebrero. Ang dami na kamugid kami nga March. March ng damo na March. Doon mga 10 kami. Sige. Kay Nora Cuello Celiado, morning man. Mga 10 ka mo. Ang July gani guro mga 8 mga silas naman. Ito lang doon naman po itong cake to ka pinakbilog cake to. Oo, naman sila galay ng the JM. From Kuwait, ini si Nora, no? Si Elizabeth Gamala, have a blessed weekend man sa imo dira, ma'am. Good morning, Ma'am Beth. Kag si Donna Kataan. Morning man ko na. Ay dyan ka. Doon may sosyala ko nga doon ano ko kayo na. May napanumdum ako nga kumano ko gani sa Sabado man. Ano gali? May kalantuan ko gali karon. At least hindi buwas. Be thankful. Malaga na kayong nagpaset sa nga iya nga po. May istorya kami Sabado. Sabi ko Domingo. Abi ko hindi naglima na sila iya. Gani. Tiyan mo na. Be thankful. Gani. Kay subong niya kaya imit. Kaya doon may iba naman ang libog sang ulo mo buwas. Kaya ang salasala may tani kung tulupaday lang.
Si Ma'am Luisa Lueng Melos, good morning dira sa imo sa may Bago City. Si Chay Indring dira. Ayun sila ko Roay. Sir Kag si Melchor. Sir Melchor Melos, good morning dira sa inyo. Standby na sa aton mga balita national. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21. Sa detalye na sa aton mga balita lokal o balita national. Pabor ang Liga ng mga Barangay nga ipaisol sa masunod nga tuig ang Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections. Suno sa ila pamuno nga si Dr. Eden Chua Pineda, wala nahimo sa mga opisyal sa barangay ay ilang mga proyekto bangod nag-service lang nga frontliner sa itong malala pang sitwasyon sa COVID-19 pandemic. Dugang pa, luyag nila mapadayon ang mga programa nga ilagin promesa sa mga pumuluyo. Pahayag pa ni Pineda nga suportado nila ang hagna sang iban nga mga mamalidha nga palawigon ang termino sa mga opisyal sa barangay kag SK tubtob 6 katuig halin sa 3 katuig. Nagpagwa sang mando si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga nagasaad sang health and safety protocols sa mga eskwelahan sa DepEd Order number 39 series of 2022 nga may pet sa September 22, pwede nga magamit bilang alternatibo sa mga teachers, school personnel kag mga estudyante ang face shield sa face mask. Kasunod ini sa deklarasyon sa Malacanang nga voluntaryo na lang ang pagsuksok ng face mask sa outdoor and open spaces. Nagapabili naman nga mandatory sa mga manunudlo kag estudyante ang pagsuksok ng face mask sa sulod ng classroom kag iban pa nga enclosed places sa eskwelahan. Ginalantaw naman sa Independent Monitoring Group nga Octa Research ang 2,000 kakasos ng COVID-19 sa National Capital Region. Umpisa sa bulan sa Oktubre sa karon nga naobserbahan ang pagsaka sa weekly positivity rate sang riyon. Ginpahayag ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, ang weekly positivity rate sa NCR nagsaka sa 17.5% sang September 21, may masobra 3% nga pagsaka alin sa 14.3% sang September 14. Sunod kay David, nag-match ang positivity rate sang riyon sa record man nga pagsaka sa Agosto 4. Ang positivity rate amo ang porsyento sa mga tao nga nagpositibo sa COVID-19 sa kabilugan nga numero sang mga individual nga ginpaidalom sa testing. Nanawagan si House Deputy Minority Leader kag ACT Teachers Representative Franz Castro sa Department of Agrarian Reform nga untatan ang paggasto nga may koneksyon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga ginakwestiyon na sang Commission and Audit. Naglao man si Castro nga untatan na sang DAR ang questionable aktibidad sa dalam sa karon sang administrasyon. Sunod kay Castro, madamo ini sa mga obserbasyon kay isad na dire ang mga ngalan sa Certificate of Land Ownership Award nga ginaligar ginusar sang NTF-ELCAC. Sa plenary deliberations ng Kamara sa 2023 nga pondo sang DAR, ginpasiguro ni Aklan Representative Chodorico Haresco sa kay DAR Secretary Conrad Estrella III nga ila usisaon ang findings sang COA. Nagapati naman si Senator Christopher Bongo nga importante nga masolusyonan ang nagapangunang rason kung nga apadayon nga nagapakigbato ang New People's Army. Suno kay Go, kung mayara sang palanggabuyan, magabalik sa sabak sang gobyerno o kung hindi na makapaminsar pa ang mga rebelde nga mag-away sa puwersa sang gobyerno. Dugang pa ni Go, kadungan sa pagpahayag sa suporta sa hagna nga pagpabakod pa sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Pahayag man ni Go nga napapatudan na nga epektibo ang mga programa sang NTF-ELCAC para mapahagan-hagan ang insurgency.
Target naman sa Department of Tourism nga malapawan ang projected numbers ng tourist arrivals nga 1.7 million sa katapusan sang tuig 2022. Suno kay Tourism Secretary Cristina Frasco, good news bangod masobra na sa 1.5 million ang tourist arrivals base sa ila ulihi nga datos kag inalantaw nga malabot ang projection sa katapusan sang tuig. Dugang pa ni Frasco, may kolaborasyon na ang DOT sa Department of Transportation agod mapaayo pa operasyon sa mga airports. Ginatun-an naman sang technical working group sa DOT ang pila ka problema sa mga airports. Nagpabutyag naman sa suporta sa US President Joe Biden kag Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa freedom of navigation kag overflight sa South China Sea bilang reaksyon sa pagtinguha sang China nga makuha ang teritoryo. Suno sa White House, gintalakay sa duha ka leader ang sitwasyon sa South China Sea, lagip na ang paghatag kasulbaran sang gamo sa matawhay nga paagi. Kalakipan sa ila ginistoryahan ang problema sa COVID-19 kag renewable energy. Samtang ginpasalamatan ni Biden si Marcos nga nagpabutyag sa pagpamatok sa away sang Russia sa Ukraine. Ginpahayag ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla nga wala nagakahulugan nga magjutay na ang trade and investments ng Pilipinas sa China bangod sa mabakod nga relasyon sa pungsod sa Estados Unidos. Sunod kay Medalla, may posibilidad pa nga mas madamo nga dumuluo nga Chinese ang magkadto sa Pilipinas ikumpara sa mga Amerikano kung magkabalik na normal ang sektor sa turismo ilabi na kung ikonsiderar ang populasyon karon sa China. Dugang pa ni Medalla, hindi dapat pagpinsaron nga may ginapasulabi ang Pilipinas. Nagwa ang reaksyon ni Medalla matapos ang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga wala sininakit-an ang Pilipinas sa palabuton nga wala ang US ang maglawig na nga kaalyado sa Pilipinas. Nagpatigay naman sa hublag protesta ang grupo sa mga environmentalist at tubang sa Chinese Embassy sa Manila. Inang kabahin sa pagdumdum sa unang anibersaryo sa pulisan ni Chinese President Xi Jinping nga hindi na magpatindog ang China sa bagong coal-fired power projects. Suno kay Lydia Nakpil, coordinator sa Asian People's Movement on Debt and Development, dapat nga tumanon ni Xi ang iyagin pangako. Pila ka tuig na nga nag-eksperyensya sa heavy diplomatic pressure ang China para pangabayon nga tapuso na ang overseas coal financing overseas. Tuig 2021 sa magpangabay si Xi sa United Nations General Assembly, ngaon tatanas ang China ang pagpatukod sa coal-fired power plant. Masobra 120 ka organisasyon sa iya ang nagpirma sa open letter para ipadala kay Xi nga tumanon ang pangako sini. Sa katapusan, nga balita national, plano sa Department of Public Works and Highways nga mag-develop sang tubtob 1,800 kilometro nga expressway sa sulod sang 6 katuig. Sa economic briefing sa New York, ginpahayag ni DPWH Secretary Manuel Bonoan nga ini ang nagsaka halin sa 510 kilometro sa karon. Sunod kay Bonoan, plano sa DPWH ang Big Road Network Development Program nga magatukod sang inter-regional linkages sa tuyo nga mapagadhagan ang kagutok sa mga dalanon. Dugang pa ni Bonoan nga plano man sa DPWH nga magtukod sang dugang nga bypass kag expressways sa sulod kagwa sang National Capital Region. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Morning anay dira kay JR Pabalinas Panagiton kag kay Gloria Moscosa Flores. Lani Villoga, good morning man kag happy birthday. Ha? Sa kay daddy nila ni Rona Rida Trava bla si Jins Trava. Wish ko lang good health, more life and God bless. See you soon, sweetheart. Ay. Oh, bongga. No. Happy birthday to you. Good morning man kay Tatay Teddy Rhida, Mary Gracie Crisostomo, Bebing Ramos, kag Vicente Boy Galios, kag kay tita niya Ami. Alin kay Rona Rhida Trava. Mga ka-aksyon ninyong mapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikoy kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!